Mayong adlaw! Subong, isa na naman ka istorya ang atong tukibon, diri lang sa Project Panubli. Kung sa diin, aton istoryahan ng madinuagon nga maragtas, panublion, kag istorya sang aton banwa. Yun sa rabihanon, maragtas tukibon. Yun sa rabihanon, bastam nagpasanagon. At senso kaliyunon, ugyon sa rabihanon. Ako si Rain, gani dali na kag atong tukibon ang istorya sang Kudangdang. 7 ka kilometro humalin sa poblasyon sang Saravia, padulong sa bukid ang distansya sang kalayuon sang Kudangdang. Pinasahi ang ngalan sang ini nga lugar tungod sa istorya kung paano sini nakuha ang iya ngalan. Ginapatihan sang kadaman nga sang ika-17 nga siglo, may isa ka tumandok nga lider ang nagdumala sang ini nga sityo. May ara siya 3 ka kabataan nga babae kag iya ini sila nahamutan kag ginapabugal. Kinadayo man sila sa mga miyembro sang ila hubon, hindi lang tungod sa ila nga kaanyag, kundi sa ila pagid nga pagkamabinuligon. Sa ila nga 3, ang agot ang pinakatahom kag pinakaalwan. Siya, si Kudangdang. Si Kudangdang, mabuot kag mabinuligon sa iya isig kapareho. Kada aga, nagapamunyag siya sang iya mga tanom kag bulak sa hardin. Isa ka aga, sang panahon sang tig-ilinit, siya ang nakibot sang nagkadto siya sa iya nga hardin. Nakita niya ang isa ka matahom nga tanom nga nagtubo sa tunga sang iya talamnan. Iya inigin atipan hasta ini nagdako kag namulak. Ang mga sipad sang sini nga bulak may duag nga ube. Iya inigin padamo hasta ang bilog nga sityo nalikop na sang sini nga tanom. Apang nagabot ang tion nga nagmasakit si Kudangdang. Ginhimo nila ang tanan agud maluwas siya sa iya balatian. Apang nagtaliwan siya kaginbawian sang kabuhi. Ang iya kamatayon kinkalisod sa mga tawo sa ila sityo. Sa ila nga kagustuhan nga ang iya ngalan hindi malipatan, isa sa ila nagpanugda nga ang ila nga sityo ipangalan sa ila pinalangga nga si Kudangdang. Bilang pasidungog sa isa ka babaye nga matahom kag may bulawanon nga tagipusoon. Madamo pa nga istorya ang aton matukiban sa mga masunod nga episode. Gani, hindi malipat nga i-share ini nga video sa iban. Ako si Rain, kag ini ang Project Panubli.